issue sang Miss Universe walay katapusan. Gani, bring it on. Kaya hindi ta kamo pag-ontatan, kag hindi taman kamo pag-ondangan. Pero antes ta managtag sang second set of special awards para sa aton nga awarding ceremonies. Manamyaw anay kita. Familia Villaflor sang Payaw Binalbagan mayong adlaw sa inyo. Kung tani kamo naman nangara sa mayong kahimtangan kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Isa sa pamangkot sa natapos nga Miss Universe Philippines 2020 nga akon gid na namian amo sining. What is one beautiful word in your dialect and what does it mean? Para sa akon, ang pinakakampiyon, pinakabaskog nga Ilonggo word is baghak. Baghak buot silingon, may maparas nga bakba. May malain nga tinaga nga nagagwa sa iya nga bakba. In short, mga bashers ni Rabia Mateo, the newly crowned Miss Universe Philippines 2020. Mga baghak. Gani para sa inyo. Nga daw hindi gid makabaton nga si Rabia Mateo ang nagdaog. Tama na nga mapailu-ilo kang magkaon sang mulo. Mulo move on. Undang untatina. Isa ka solusyon kadto gyapon sa Iloilo. Pero sa parola kag sa dagat maglumpat. Ikaduha, sa nagahambal nga si Rabia Mateo, retokada. Nangita pa kamo sang picture sang una, tapos ginkumparar sa iya itsura karon. Very resourceful. Kaya anong problema? Kung nagparitoke siya, may problema? Kung tuod gid man ang iyong ginahambang nga nagparitoke siya, tilan tawa, mas nagwapa siya. Kani kung sa una pa lang, kabalon na gid kamo ngang inyong manok, ang inyong kandidata, medyo mahina. Tralala, kag Holy Spirit sa Q&A. Tani sang una pa lang, ang iyang utok, genretoke nyo na para wala problema. Basi na koronahan pa siya. It's too late. Pero, sa tanan nga nagkalatabo, isa lang ang narealisar ko. Beauty pageant, pagwapa-gwapa. Pero ang kinalain ni Rabia, gwapa siya inside and outside. Hindi pareho sa inyo nga mga kandidata nga ang batasan hindi pwede pikion. Kag ang utok, wala tsansa nga retokihon. Gisang corona, pues, entra na. Kaysa sunod nga simana, base kun kamo ang makoronahan kag makasungkit sang titulo nga Mistig Kalalag 2020. Happy kalag-kalag mga amiga.